Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang isa ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugam 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Fast Paradyo Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi.
kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa mga misteryo sang kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. O sige na. Isa. Madalagan ako pa kadto sa may suba. Oops! Cute na ako makadandog sa bato nga ginatapakan ko. Mapadayon ako sa pagtabok sa suba. Oops! Uy! Ato naman, nakatadlog naman ako sa bato nga ginatapakan ko. Malapit na ako nga makatakas. Oh! Hala? Patay nga lawas? Apa wala sa ulo? Bisan wala sa sang ulo, kilala ko siya. Siya ang padrasto ko. Ang bana ni nanay. Kalain sa kakulba ko ba? Matakas ako diri. Tibay! Ba? Si nanay? Kag may kaupod siya nga mga tanod. Mapalapit ako siya. Ano ba lang natabo? Ha? Ginsakit ka bala ni tiyoy mo? Tuman gid ang kahadlok ko, anak. Tungod akig siya sa imo. Kay wala ka naman kuno sa balay. Kag nakahibalo ako, ngari ka naman diri sa suba. Kag nagahampang, parehos ang ginasugid mo sa akon. Nahadlok gid ako sa mahimo nga buhaton niya sa imo, anak. Gani nga nagpangayo ako sang bulig sa mga tanod. Kag salamat. Salamat nga wala sang malain nga natabo sa imo. Anak, wala ka bala niyaging sakit? Oo, wala, nay. Anak, makahambal ka na? Ay, Day, siya ng bata mo? Ay, oo, Nong. May bangkay nga nasapit rin sa may kabatuano. Bah, nakita na nilang bangkay ni Choy? Sige na, Day, ha. Dala na pa uling anak mo. Manawag pa ako sa barangay. Ipahibalo ko kong bahin sa bangkay nga ini. Ate, oo, Nong. Kag salamat sa pagbulig ninyo sa akon, ha? Anak, dali na. Oo, nay. Balik din ka aping pihak sa suba. Ba? Ang bata nga babae? Nakita ko siya nagkapalipod sa matapong nga kahilamunan. Nagababay sa akon. Hinali lang sa kanadula. Kuna mo, gusto kitang ginapaminsar ko. Murto ang naginabyan ko. Kagkahampang ko sa piyak na suba. Anak, sinong ginabalikid mo sa piyak na suba? Wala, nay. Mapati ayan si nanay kung sugiran ko siya. Sambahin sa bata nga kampang ko. Kag si Choy, sino ba lang napatay sa iya? Kag nga ang nagsiling ang abyan ko, nga kaupod ni Choy Masyong niya ang padasto ko sa impyerno. Siya ba lang nagbatay kay Choy? Kag doon hindi ako makapati, nga nakaabyan ako sa isa kamurto, kag tagpangapin ko pa. Ara na. Nailisan ko na ikaw sang malanga bayo. Salamat. Milay! Ara na. Madali lang.
Nong? Nga Milay, hindi ka lang magpahinali Apang ang bangkay nga nakita kay na sa suba nga wala sa ulo, iya sang bana mo. Si Turing gali ato. Ano? Oo. Nakitang ulo niya nga nasangit sa tunga sang duha ka bato. Oh, Diyos ko! Sa diin ang bangkay niya! Kay kadtuan ko siya! Pasensya na gid sir ha. Apang wala gid ako sang ideya. Kung nga nga natabuin na sa bana ko sir. Wala bala siya sang kaaway diri sa inyo? Wala man ako sang nadumduman sir. Kang nagalibog man ganing ulo ko Kung nga amo gid sadto ang ginbuhat sa iya. Do kasubong bala nga. Sundol sa langit ang kaakig niya kay Turing. Kaginutdan gid siya sang ulo. Gani, nagapangabay ako, sir, ay. Nabuligan mo ako. Namadak pa nang nagpatay sa bana ko, sir. Si nanay, nag-ipi naman siya Nalubong na si Tioy Turing. Kagdubdub sa bong. Wala pa mahibalaan kung sino nagpatay sa iya. Kag di ka balik-balik sa kisipan kung natabo nga to. Apang mapati ayan si nanay kung isugid ko sa iya. Ay, palapitan ko siya. Makigambal ako sa iya. Bata? Oo, nay. Abyan ko siya. Kag dito kami nagkilalahay sa may suba. Nagahampang kami sa panaguay. Dasun, ginsugiran niya ako sang bahin sa kabuhi niya. Pariho ko, may padasto man siya, nay. Kag ginapintasan sila sang iloy niya. Kag akigsi sa mga kasubong ni Tio Turing. Kag sang padasto niya nga ginatawag kay Masyong. Kag sang adlaw nga ina, nagasugilanon gid kami. Sang akikatama nga nagapanawag sa akon si Tio Turing. Grabing kadlo ko sang tiyon nga tunay. Daso nakita sang abyan ko nga nagakurog-kurog ako sa kadlok. Gani ginambala niya ako ang magpanago sa buho sang puno sang kahoy nga paho. Nga paborito niya. Dito sa nagapahuway pirmi. Kaginpati ko man siya, nay. Kag pagkatapos, anong natabo? Sugiri ako, anak. Ano? Oo, nay. Amoy naging siling niya. Wala na kuno si Tioy Turing. Kagkaupod na siya kuno ni Tioy Masyong niya dito sa impyerno. Diyos ko. Dason, nakita kong pagbagos ang dagway niya. Ang matahom niya nga dagway, kag ang iya nga bayo, nailisan sa mahig ko. Kag ang iya nga nawong, nabuslang sang tapingon. Kag dunot ng lawas niya, nay. Kag madamo pa sa mga pilas. Dason, ang kulor sa iya panit, daw duta ang nagmala. Ano? Oo, nay. Dason, sa buho lang aging panaguan ko, may nakita ko nga lawas ang bata, nga ginasuksok niya, pariho sang bayo nga ginasuksok sang akon abyan, kag pariho man ang ilang nga kadakuon. Amo to nga ginkulbaan ko, nay. Kag agud nga makapalayo ako sa iya, ginangbalan ko siya nga mampang na lang kami sang panaguaya. Amo to nakapalagyo ko sa iya.
Nay, nagapati ka man bala sang murto? Nagapati ka bala nga murtong abyan ko nga ato? Diin ang balay nila. Nasugiran ka bala niya? Basta, dito lang kuno na yun ang ilang nga balay. Sino ang ngalan sang abyan mo, anak? Wala ganyan ko makibalunay. Apang natandaan ko lang, among ang ngalan si Epadrasto, amo masami niya nga ginahambal, si Masyong kuno. Ay, kare ka, anak. Updi ako. Malakat kita. Ato nang mag-iloy? Oo, nitoy. Siling ko gid daw. May bation gid tagsang magpabatsyag si Mayla. Kag isa ka bata ang ginluwas niya sa patod nga kapahamakan sa padrasto sini. Tubtub-san o nga makaangkon sang kalinong ang kalag ni Mayla nitoy. Tubtob may ginadaog-daog, kag may nagapang daog-daog. Magabiang, diri natapos na ton matahong kasaysayan di sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kamusta naman mga palangga namon nga tagparamati? Sa simana nga ini, isa naman kasulat ang aton nga basahon. Kagini naghalin sa isa naton kasuki sa kahanginan nga nagapatawag lang sa ngalan Lorena. Bago lang siya sadto nakagraduate sa high school, sang nagpropose ang iya nobyo nga tawgo lang naton kay James. Diri sini nga bahin magasugod ang kasaysayan ni Lorena nga iyaman ginpasakop kagaton man hatagan sang kabuhi diri sa aton paratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. I hate to say, be back in his arms, forget me as my life goes on. Mapakasal? Ano ka? Kahapon lang ako nag-graduate sa high school, no? Dason, gusto mo nga mapakasal kita dayon? Di masarangan ko man ikaw nga pakauno na. Sa akon magyapon makadtong katungdanan ni nanay kag ni tatay pag-abot sang tion. Isa pa, hindi man sila supak sa imo. Si tatay ganin nagkapamangkot na kung anong plano naton. Hindi ko gihapon, Wala ko yan nag-graduate sa high school para nga mag-atipan ng sa manok kag baboy. Kagdason, matanom sang humay, no? Hindi mo mangyapong ka na lang yung magtrabaho. Madamo man kita sa mga trabahador, Sa balay ka na lang, ya? Ha? Kag maburon ang utok ko? Hindi na ko, Upod man kita pirmi? James, ano ka ba laman? Tao ano pa, be? Sa nagligat pa nga tuig naton iniginhambalan, hindi bala? Gusto ko nga mag-eskwela sa syudad. Dito ka man bala eskwela, para nga upod kita. Pero lang na nga magsaylo ako. Kanugon sa mga units ko nga nakuha ko last year. Mas practical nga diri na lang ako sa aton. Ma-apply ko pa sa farm ang mga natunan ko. Lorena, ano abi kung doc na lang ang kuhaon mo? Hindi ko ya gusto nga magtudlo, no? Kagusto ko, inang madamo naman ako sa makilala. Kag madamo sa makadtuan. Gusto ko nga mag-obra sa isa ka opisina. Kag isa pa, gusto ko nga antes kita kaslon, patilawan ko man na magtindog sa kaugalingon ko nga mga tiil. Basta I want to experience life. Kundi i-experience mo ini upod sa akon. Ay, kakulit kid bala sa imo mo. Daw hindi ka mas magulang sang sa akon. Kinahanglan pa bala sang blackboard diri para sulatan. Mapakasal kita kung 23 anyos na ako. Hindi okay? Ano? James, sige na pala. Magpasugot ka na nga mag-eskwela ako sa syudad. Kag kung makatapos na ako, mapakasal kita makaligad ang 2 ka tuig. Kag kung 26 na ako, amo na lang pag-angko naton sang baby. Hidlawon ako habi sa imo Isa pa, madamo sang gwapo sa syudad. Basibla kung maagaw ka sa ibang sakon. James, wala na isang mas gwapo pa sa imo, no? Palabaon mo lang ang buhok mo. Kidaw, pares ka na sang idol ko sa pelikula. Ano? Pilya ka, Matuod din no? Abi ko gani. Sang una ko gani ikaw nga nakita sadto. Sang first year pa lang bala ako. Hindi ka makahibalo magpangaluyag. Kay madamong nagalagas sa imo Nadumduman mo si Daisy? Hindi ba lang ginatext pa gani niya ako? Nga agawon ka niya sa akon? Do may makaagaw gidabi. Kahadlo ko lang sa imo, no?
Ang isa ko gani kabarkada, bala, nagambal sa akon mo. Nga pang beauty contest ko ng kagwapa mo. Kag ikaw ko nung perfect example sa Morena Beauty. Do si Gloria Diaz ka bala ko no. Oo. Dugangan pagiging mataas ka. Gani makakuha ka gid sa atensyon. Mayroon gani kay daw kasuplada sa imo tulokon. Gani daw nahadlok magpalapit sa imo mga lalaki. Ngahaw, sa banta mo, may makaagwantas ang kasuplada kag kataray ko. Ikaw lang yung nagtiyaga, no? Gani ikaw ang nangin boyfriend ko. Amog ko sinaya. Kay kung hindi, wala ko nalang kung tanig gindayon ang pagpangluyag sa imo sang si Kanjer ka pa lang. Gusto ko lang nga makasiguro, no? Isa pa, wala kayo sang tupong sa kagwapo. Himali ko yan, no? Kung plano mo ako, nga ilakip sa listahan sa mga nangin nobya mo. Lorena, love ko gid ikaw. James, love ko man ikaw. Apang, ka mga bata pa sa aton eh. Di anong mahimos ang edad sa pagigugmaw? Sila gani ni nanay kag ni tatay. Ginkasal sila pagkatapos nila sa high school. Di kita mo man eh. Kita mo naman. Malipayon sila sa ila pag-upod. Bisan ako lang ang ila anak. Lain man kita yan, no? Hindi man kita sila. Gani, gusto ko anay nga makatapos ang college o galing magpakasal. Kundi mag-eskwela ka eh. Diin, diri sa aton? Education? Ate sige. Mag-eskwela ka sa syudad. Pero antes ka magpadulong dito. Mapakasalan na kita. Ano? Oo, Lorena. Para ba may security man ako, ha? Hey, James. Pila ka beses ko ba lang nga idasok sa pensar mo nga gusto ko anay nga matilawan nga mangin independent? Di kundi, gamiton mo lang anay ang apelyido mo eh. Hindi ko lang anay ikaw pagsustintuhan. Duawon ko lang ikaw panalagsa. Kag paano kung magbusong ako? Problema gid balay na. Kundi magamit ako sa proteksyon, amo ka man. Pangita to sa istoryahon mo ah. Kung nagasungod siya. Pero gusto niya sina nga ulu-uluhan. Mapauli na lang ko gani ah. Dali lang bala. Kinbuto mo ako sa hinali. Nakahakos na lang ako sa imo, kay. Hindi ka naman magsunggod sa akong love, ha? Hindi ka naman magsunggod, ha? Lorena? Uy! Hindi ako pagalukay sa liog. Kakalampro. Sa bibig na lang bala. Hindi gali pagalukan na, ha? Ay, madali lang bala. Uy, nano ka man? Naging tiklod mo ko, ha? Sa diin ka nakatuon sang amo sina nga halok? Sa internet, na. Nag-search ako. Ano? Nag-surf ako sa computer kagabi. Amoy ng instructions, eh. Okay gili matuod. Okay gid. Gusto mo? Tilawan nato ng iban pa nga nabutang dito? Ha? James, isa. Lorena, hindi ka magkabalaka. Grabe ang self-control ko. Hindi ko ikapagluguson, ha?
Sige na lang gani Nagustuhan kong amo nga halok no. Pero basta, kung magsiling ako nga tama na, mag-untat ka na. Sige, deal Sorry wala ko nang punggan ang kaugalingon ko. Akig ka bala? Wala nahamot gani ako Nga? Wala lang. Amo gali ina. Gusto mo sulito naton? Ano ka? Tani Kung kasal na kita, pwede na ito ninabuhaton adlaw-adlaw. Buang mo Oo daw. O ti ano? Mapakasal na kita? Mapakasal gid man kita. Apang hindi pa subong no. Daw wala mo ako ginahangop Abi mo, kadako sang problema mo. Feeling ko, wala ka sang salik sa akon. Pwede ba lang pasangkaron mo ang pensar mo? Mangin malipayon ka bala kung sa pila ka adlaw. Basulon ko ikaw. Tungod wala ko nalambot ang akon hantom sa kabuhi. Hindi gani. Masiling ang mga tao nga kanugon kay Lorena no. Maalam nga bata. Apang ginuna pang gugma-gugma. Gani nangin plain housewife na lang siya. Nga hindi ka bala mangin malipayon? Kung mo lang sinang mangin kabuhi mo? Paminsara na lang bala, James. Ang iba nga babae dira, nakatapos ang high school, nagpamana. Nagdibo, nakapamana. Nakagraduate sa college, nakaangkon sang trabaho. Si nanay mo ang natilawan niya. Nagtapos siya sa high school, kag nagpamana. Si mama ko naman nagdugang lang sang isa. Kay ti, sobra 18 na siya kag magpamana mo. Ti ikaw hindi ka magsiling sa akon nga matilawan ko ang 5. Ginapakonsensya mo ko ba? James, lain man ang talaksan pag abot sa imo. Wala ka sang dapat ka pa matudan sa kaugalingon mo. Tungod may ginasandigan ka, nga kadtuan ninyo. Eredero ka, manggaranon. Kagusto ko nga mapabugal man ako sang aton mga anak. Isa pa, hindi man tama kalawig sang panahon nga ginapangayo ko sa imo. Hindi man kita mag-break na duha. Di paano kung mapikot ako sa iban? Tilawan mo lang. Makahibalo kagid kung paano ako maakig, James. Ara na. Nakatapos man ako impakis ang akon mga dala. Buwas na ako malakat sa syudad. Lorena? Ba? Si James? Ara sa ibabaw sang paho? Hoy! James! Ano ginabuhat mo dira?
Wala lang Gitilawan ko lang sundon si Romeo. Ugaling kulang ang props ko. Gani nagsaka na ako dito sa paho. Basi kung mahulog ka dira. Panaog da! Gusto ko abing nasugilanon ka mo. Hinaya lang ang tingog mo. Basi kung may makabati nga nagasugilanon kita. Kag basi kung pinsaron nila kung anong ginabuhat ko. Kung gusto mo nga makighambal sa akon, nga hindi ka nalang magpanuktok sa pertahan sa idalom. Kay pasudlon ka Manila sina. Amati na sila kung magsugilanon kita Kag kung makita ka nila nga nagataklas dira nga hudas ka, umbot lang. Sulod na lang diri Kay basi kung mahulog ka pa dira. Ate, sige. Masaylo ako dira Arina. Ba? Nakaimpake ka na gali sa mga gamit mo? Madayong ka na gidwas? Oo First day of classes sa Lunes, no? May tunga sa adlaw pa ako nga magpahuway. Anay ka? Nga nagabugtaw ka pa, haw? Dapat, nagapahuway ka na. Basi kung nalipat ka, idulong mo pa bala ako buwas sa kaagahon. Wala Nagpungko siya sa kilid sang akong kama. Agyon ka sang driver na mo ni tatay diri buwas. Las 4 sang kagahon. Gani. Makita ay man kita buwas. Pero nga nagkadto ka pa diri haw. Bilog nga hapon na gani kita nga nagaupod ka ina. Ari ka naman. Wasabi madamos ang tao sa palibot mo. Basibla ko hindi ako makagoodbye kiss sa imo. Hala. Wala man niya ako kinhalukan. Hoy, anong ginabuhat mo? Nga ginakiskis mo ang puntas ang ilong mo sa ilong ko, ha? Wala ka ba naman kay Balo? Nga sa Alaska? Amoy ni sila maghalukay. Nose to nose. Nag-research ka naman? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Mga kabombo, nakahibalo bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! San o
ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils. Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes, ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin, nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry,
Kag karon sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Magtuon ka sang martial arts para mapangapinan mo ang kaugalingon mo. Apang wala ko sang kilala dire. Amo gani nga maghanda ka sa pagpangapin sang kaugalingon mo. Kung may kahigayunan, patya siya. Ah, patyon ko siya? Oo, patya siya. Tungod ako, hindi na ako makabato sa iya kay may edad na ako. Hindi na mabtik ang akon mga mata. Kag subong man ang akon mga kamot. Apang ikaw lamharon pa. Kag makabato ka sa iya. Basta, gamita lang ang ulo mo. Patya siya kung may kahigayunan ka. Pero paano kung mabartolina ako? Buligan ko ikaw. Salig lang sa akon. Kung tani, nanginamay ko na lang ikaw, no? Wala pa kung tani ako mapriso, dire. Animal ka! Ngagin pabayan mo nga bakabalagyo selon! Ay, pilas man ako busing mo. Kadamos ang dugo nga nagwa sa akong dugan. Manigo ko sa dugan busing. May lang gani wala ko mapatay. Apang sa magalin ako busing, wala na to sa nagaginawa mo. Naigo ko to sa mata. Naigo ko sa bunong ko siya. Ambot ko mabuhay pa to siya. Ang laban-laban to busing, patay na to. Oh, sabisan ano na lang nga ginapabuhat ko sa imo gimo, palpaka kid. Palpaka! Ayaw pa gani busing kay buhi pa ko. Sa pang wala man ta sa makuha to kay Ilin Gusto magani ni Boss Sirwin to nga ipapatay siya, hindi bala? Makwartahan pa naton siya. Oh, dako patani ang makwarta naton saya. Dako patani. Nakita ko nga masami ka mo nagamalana ni Sirwin. Anong iya ginahambal sa imo? Wala man. Labay-labay man lang amo na ang balansis ko. Hindi ka magbutig, ha? Anong ginasiling niya sa imo? Nagsiling siya nga harik ako no dire. Mahayo. Mahayo kay ginsugiran kaniya. Gusto ko sundon mo ang tanan ko nga ginambal sa imo. Para wala sang malain nga matabo sa imo. Oo. Kag gusto ko mangayo ka sang kwarta sa iya. Kag ibakal sang sigarilyo ko, ha? Basi kung hindi siya maghatag? Kung hindi siya maghatag, bakula. Ha? Dasiga! Kaya nagahulat ako. Ate, oo. Magbalik ka sa iya. Kagambala siya nga hindi ako maghatag kay wala ako sang kwarta. Basi kung sakito niya ako, magbato ka sa iya. Nadlok ako. Hindi ka magkahadlok. Kadako sang lawas mo. Hindi ka magsiling nga sa romansa mo lang inagamiton.
kag hindi sa mga kontra mo. At sige na lang. Mambal na lang ko sa iya nga wala kasang kwarta. Ano? Anong wala sang kwarta? Amo man ang sila niya, Sisko? Gali. Nagapangita gisagali sang sakit sa lawas. Kung mo sina magpangita ka sang paagi nga mabaklan mo ako sang sigarilyo. Sa ano nga paagi? Amo iniho? Wa! Ginsubag mo ako? Ano? Mabatok, ha? Okay, manangin mo ay! Animal ka? Mabatok kag limatuod, ha? Tarantado ka? Ha? Kung namuso na, patilawon ko ikaw sang akong tapungol nga gusto mo lang iuriod. Hay! Tikman, tumba ka manggali. Ha? To sa piyo ka, ha? Hoy! Kamo! Dala siya! Dala siya pabalik sa Isilda. Kay basi kon madayunan ko ina nga patyon. Pulos bukol ang maaguman mo kung hindi ka maghanda sang maayos sa iya. Kabti kabisi siya magsumbag eh. Kung hindi ko masagang niya sumbag, kung mag-amos sina, sa loon mo gigali ang tanan nga huyap niya sa imo. Anong buhaton ko, Sherwin? Yandan ka o galingon mo para sa akon makabato ka na sa iya. Maayo. Nakita ko si Michael nga naghakwat sang dalag ko nga bato sa iya, Silda. Naghanda siya sa madason nila nga pagsugat anay ni Sisko. Diin ako. Are ka sa amon balay. Sino ka? Si Aura. Nakita ka namon sang bana ko sa dalan. Wala sang animo, kag duguon. Gindala ka namon diri, kag ginbulong. Kag maayo na lang kay nag-ayo ka. Pila na bala ako kaadlaw diri? Duha ka simana. Duha ka simana? Ang laom namon, mapatay ka na. Pero, nag-ayo ka sa pagbulong sa mga kaupon namon. Salamat, Gid. Madamo, Gid, nga salamat sa inyo. Sino ka? Ako si Ellen. Ellen ang ngalan ko. Anong natabo sa akon, ma'am? Hindi makakita ang akon isa ka mata? Lusok ang isa mo ka mata. Ang kalimutaw, wala na. Guak na ina. Pero,
May isa ka pa kamata? Bulag. Bulag na gali ang isa ko kamata. Uy, Diyos ko. Diyos ko. Paano na lang ini karon? May isa ka pa kamata. Hindi ka pa lubos nga bulag. Gani, halungan mo ang mata mo nga ina. Ano palang lugar nga ini? Amo ini ang lugar sa mga NPA. Ano? Ano na lang ini? Nabalaka ako kung ano nang natabo kay Michael. Tiin na lang siya madangop. Naga-eskwela pa siya. Kag nakahibalo ako nga pangitaon iya ako. Apang sa kahimtangan ko nga ini, ano pang mabuhat ko? Kung magbalik kung tani ako kay Lolo Bob, ugaling ayhan sa tinion nga ini, patay na siya. Kag ayhan nabatay siya sa tuman nga kalisod. Sang hinali lang kami nga maghali ni Marta dito. Kagindala ko si Michael. Kagsubong, wala na ako sang isa ka mata. Guak na ang ako ni isa ka mata. Kag naglaway na ako. Nakita ko nga ginabudlayan na si Sherwin sa pagpikos ang dalag ko nga mga bato. Magtigpala niya ga, palapitan ko siya. Sherwin? Ikaw gali. Nakita ko nga ginabudlayan ka na. Magpahuway ka na lang. Kinanglan ipakita mo sa akon nga makasarang ka na. Ako na lang matapos na. Matuod? Makasarang ka magtapos sini? Oo. Magpahuway ka lang dito sa bahay niya to. Para nga hindi ka makita sang gwardya. Oh. Nagapinot ang akong dughan sa kakapoy. Kabay pa nga hindi ako makita sang gwardya. Nga nagapahuway lang ako. Di ako mapungko. Ay, salamat. Hindi. Inali lang ang naglingin ng ulo ko. Doon sa matumba ako. Nga ari ako diri sa akong tiras, Michael. Wala ko makadumdum nga nagigda ako diri. Nakita ko ikaw nga
natumba dito sa ginapungkuan mo sa gwa. Gani ang gindala ko ikaw sa klinik. Kag sa matapos ka na nga mabulong dito, gindala ko ikaw dire. Amo gali. Kag natapos ko nang ginaobra mo dito sa gwa, gani nga makapahuway ka na dire. Salamat gid sa imo, Michael. Sige na. Mabalik na ako sa akong silda. Paibala lang ako kung kinanglan mo ako. Ato na siya. Kabuot nga pagkabata. Apang bata ko siya kay Marta. Ang bata nga ginsikway ko. Kaginhimuan ko sang paagi. Para nga makasulod siya diri sa presyuan. Agud mapangitaan ko siya sang paagi. Kag ina, bilang silot ko kay Marta. Apang subong, nabatyagan ko nga kinahanglan ko siya. Kinahanglan ko si Michael. Kag kung wala siya, ayhan napatay na ako. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, baby. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos. sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo!